Department sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ikasyam nga adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Bali kahapon nagtakop na ang filing sang Certificate of Candidacy, pero may until Nobyembre pa kita nga ginapaabot nga period sa pag-file, pag-salili, kunano pang mga bagay nga hilimuon sa Commission on Elections. But karon nga daw ti halos plastado na ang kalabanan, ang iban siniti mga konsihalang may mga inkwentro, ang iban sini ang alkalde kag vice mayor ang nangin matawhay suno sa ila mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Matawhay because nga wala inkwentro ang pagka-alkalde kag vice-alkalde. May mga congressman man sa pila ka mga distrito nga daway kontra daw, apat bala ka lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Sige lang basta okay lang dugay pa man to by Febrero pa gani masalyada ang kampanya sa lokal mga sa national, ang ato sila nga lokal by March pa siguro masalyada man sila, no? Subong sini hotek-hotek kag sa mga kapihan lang makita ini sila, kag sa mga kadamaan man nga mga tawo yara man sila mga kaaksyon. Sige lang plastar lang sa Mayo para sa sigurado nga palabuton sa ato sini nga dakbanwa kag ti lugar naton sa bugos nga pungsod Pilipinas. May mga paino-ino pa karon sa nasyonal nga may mga substitusyon nga matabo sa palabuton nga deadline sang pag-file sang Certificate of Candidacy. Pero lang taon nato na sa aton sining nga mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental? Hindi gid kita malipat si COVID-19 yara lang nagapasalipod kag nagapangita sang madasukan sa sining mga tinion. Kaya ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa prangkang istorya sa bugos nga riyon size among may pinakamataas nga numero sang COVID-19 mga kaaksyon, no? Sige sa nagaro pahimunong sa ilatag sa mga puluyan dira lang kamo kung hindi mapaiway gid nga ang kaladtuan pwede man kalarga ini sila mga kaaksyon, no?
Pero ti siling nila mas maayo lang nga yara lang sa ilatag sa kamanga puloy-an sa sining mga inoras. Sa mga kaksunta sa mga banwa kag syudad, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakipman nga ti ang ato sining probinsyal nagapanghanda angot sa sining pag-abot ni PNP Chief Guillermo Eleazar karon sa hapon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kay ang expector sa ngalos kalabanan nga subong sa Negros Occidental Provincial Police Office mapadulong si PNP Chief Guillermo Eleazar kag may pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental nga bisitahan ang PNP Chief antes pa man magpadulong karon by 2 o'clock sa Negros Occidental Provincial Police Office. Karon dugay-dugaya si Akson Alvin Graba aton hibaloon kag ti buwas naman ang scheduled nga tiyempo sa ngaton sining PNP Chief nga mga bisita sa syudad sang Bacolod mga kaakson, labi na sa Bacolod City Police Office na naman mga kaakson. Sige, tudong pagpanghanda na sa mga kapulisan sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksunta dira sa Oriental side, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras sa probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa Kanginan? Plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining Udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo mangin kaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa sining SRA Board Member Dino Yolo resign na sa ahensya matapos mag-file sang COC bilang kongresista sa ikalimang distrito sang probinsya. Kay daw SRA board member ini si Attorney Dino Yolo ti normal nga ti kung mag-file ikaw sang COC resign ka sa ginapungkuan mo sini no? Ilabi na sa gobyerno mga kaaksyon ti si board member Dino Yolo magapapili bilang kongresista sa ikalimang distrito sang probinsya mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa aktibong kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nga nag-average sang 199 kada adlaw, no? Kaso masubra na sa gihapon. Masubra sa gihapon sa 4,000 ka mga kaso. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon mga pasyente nga may severe infection sang COVID-19, isa sang mga rason kun nga mayara sang baklag sa operasyon sang extraction team suno kay City Disaster Risk Reduction and Management Cluster Head Jo Marie Vargas.
Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, sa BCPO nga balita, kaso ginapreparar na sang Police Station 9 batok sa duha ka mga personal nga naglutang sa PDEA agent sa Barangay Kabog. Kooperasyon sang biktima kag testigo liabi sa pagsolbar sang krimen. Kalakip man sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksonda Brian Morden, maestro kag isa ka persona patay sa aksidente sa Banwa sang Binalbagan. Kag 8 ka adlaw nga filing sang COC sa probinsya nangin matawhay suno sa mga kapulisan. Sa patrol nga balita, Provincial Internal Affairs Service nagpatigayon sang motopropyo investigation sa engkwentro nga nagluntad sa Banwa sang Manapla. Kalakip man karon ni salyada ni Akson Alvin Graba ang sitwasyon sang palibot sang probinsya, ilabi na sa pag-abot ni PNP Chief Guillermo Ilyasar karon dugay-dugay. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa syudad sang Cadizo, si Jessica Trasmonte, yadtong patay blas ang animal nga klase ka tao niyo, igalubong na buwas nga adlaw, Domingo, mga kaaksyon. Igin-inquest na ini siya kahapon sa korte sang syudad sang Cadiz. Ayo, ambot ko nagdaydaw ng gintumarya sining droga. Daw kanami palumutan kag lantawon na. Kag 13 anyos nga na kuryente did on arrival sa Cadiz City Emergency Clinic. Samtang sa balita nasyonal naman niya, 210 ka aspirante sa National Post, 270 ka party list mga kaaksyon. Jutay lang magtay ba? 270 ka party list representative nag-file sang kandidatura para sa election sa 2022. Plano nga pagpapili ni Senador De La Rosa madugay na nga plansado sang PDP laban. CHR or Commission on Human Rights Chairman Chito Gascon nagtaliwan. Pagbakuna sang mga minor de edad mag-umpisa na sa Oktubre 15. Kag maki-update kita sa tropical depression nga Nando nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility matapos nga si Bagyo Maring mahimo nga mangin isa na ka tropical storm sa Sabado nga adlaw. Sinundanay sila tapos kay Maring sinando na naman ang coming tropical depression. Daway ka pa Huayano? Sige lang basta importante alerto lang kita sa sining nga mga inoras. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta dira, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Kay tirahon ta na dugay-dugay. Ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, kay pangtirahon tayo na dugay-dugay. Plus ang mga kaaksyon ta nga nagpadala sa inyo sining mga mensahe, pagi sa aton sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon Balita Banat Bulig karon lang dugay-dugay no kag sa mga kaaksyon ta ngayara sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, dali lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado, October 9, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 19, liwat 29 and 19. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay. May lang nga pamati kay Jerry Hilogo, no? Jerry Hilogo sa kay Christine Minies Villalobos. Hindi ko makita ding iba, no? Okay lang na. Sige, sa mga kakson ta kay Gagmay gid sir, padakuabi sir, kay daw hindi ko masyado gid ka klaro ni sir. Pasensya gid kay bataon patay. Ayos, sige. May lang ang pagpamati kay Joy Tolones, no? Kay Susan Gonzales, Fernie Espanyola, Toto Dar Aguirre, sa kay Nini, sa kay Lilia Manceba, Dundin Cabo, Naisel Favol, and Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Jo Marie Bersusa Ramuran, no? Martin Gonzales, may lang ang pag-monitor, and Christine Minies Villalobos, kay Ichigo Samson. Thank you so much, Ichigo Samson. Barrio Garay, kay Trimutsa John Idsel, Joan Mil. Thank you so much, Gid. Romy Manansala, Valencia Kinet, kag kay Edmar Kilitar. No? Sa ibang pagid naton nga mga kakson, kay Barrio Garay, kay Era Bulinas Solatorio, and A.G. Manalo, no? Kay A.G. Manalo kag Olmiha Mered. Salamat gid, no? Susan Gonzales, Fernie Espanyola, may lang pagpamati. Lilia Mansiba, kay Dundin Cabo, naman, no? Thank you gid. Joan Mil, salamat gid. Romy Manansala, kay Edgardo Iliot, sa kay Ana Sinoro, Roderick Robert Mindisilis Roma, Manjo Arnijo, kag George Gargasiran. Thank you, gid. Sa iba naton nga mga kaaksyon, sa kay Jinky Dialagdon, may lang pamati. Sa kay Jennifer Ricanya Gani Salmurin. Thank you so much, gid. No? Okay. Naisel Fabol, may lang pag-monitor. Live siya watching here in Ninas Rose Manokan. Sa din ng Ninas Rose Manokan, ha? Inday Naisel Fabola. Thank you, gid. Christine Minias Villalobos, ara naman. And
Dali gid lang nga. Elvera Hilogo, Valencia Kinet, Robert Mendiciles Roma, thank you gid. Gapaniaga sa Samtanga Monitor. Thank you so much, Robert, na. AG Manalo, salamat gid. Manjo Arniho, kag kay Sir George Gargasiran. Thank you gid. Salamat gid. Ayos. Kay Toto Binji Jimenez, salamat man Toto Binji Jimenez, no? Sige, dali gid lang mga kakson na standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng truck dito or ng truck dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kon ginaan. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad, standby action Alvin Graba. Hibaloon ta dugay-dugay, no? Ang sitwasyon sang probinsya sang Negros Occidental sining natalana nga adlaw sa pag-abot sang PNP chief naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksyon ta, live balita ni Aksyon Alvin Graba, Provincial Internal Affairs Service, so nagpatigayon sa motopropyo investigation sa inkwentro nga nagluntad sa Banuasang Manapla dira sa Barangay San Pablo, Banuasang Manapla, no? Kay daw kahapon nagpatigayon sang press conference ang mga himata sang duwa pa nga na-missing mga kaaksyon nga na-missing sila din sila nagkaladto to yaman o hindi sila makita subong sang pamilya. Kaga sitwasyon sang probinsya, preparasyon parte sa sining pagabot ni PNP Chief Guillermo Ilyasar sining nga hapon.
Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Dito lang tayo rin. Action na Rex, subong ang sitwasyon kag ang naragway karon diri naman sa area sa Bacolod sila airport sa sining tinion. Ara kada subong sa Bacolod sila airport. Yes, action na Rex, nagidnala kita ang mga pictures na so far damo sa mga kapulisan in uniform and in non-uniform, in civilian uniform action na Rex. So ating tinion, nagapulat man sa pag-aabot ni Chief PNP, General Elguermo Ginta and Yazar Action na Rex. Pero subong sini kung ano ka fighten sang seguridad action na Rex sang NOC TPO, amuman action Rex ka Titan sang security diri sa pasulod ka sa airport action na Rex, no? Hindi ka pasulod diri sa compound niya sa Guacagit. Oo, kaya may advice gali action na Rex, no? Hindi pa so far pwede ang media na makapulod. Hindi pwede ka wala advice kaya hindi pwede makasulog ang media diri mismo sa airport. Although makita man action Rex ang pila ka mga men and women, of course, ang Philippine National Police, SWAT, kag ang iban pa ang ari na diri sa area, nagahulat man action Rex sa pag-aabot sa ni Chief PNP. Actually, nagsunod kita kagina sa pila ka mga patrol cars, kag iban pa. Kay makita mo sa atong picture section na Rex, ang mga katapos, ang highway patrol group, ang SWAT, kuno mo ang dira sa Piazza Circumferential may mga gwardiya man gali? Yes, action na Rex pamulat gani kada bangga mayara mga gwardiya. In even action na Rex ang mga force multiplier ang naga-augment man. Nag-umpisa actually ang pagbantay sa mga dalunan, especially if you are passing through Circumferential Road going to on the other part. Dara pala umpisa pa lang action Rex sa may area sang Barangay Bata bala para inang Banggada. Oh yes, action na Rex. Pero from Barangay Bata down to home site abi wala iya sang pulis. Wala action na Rex, no? So far wala. Only ang umpisa sa may Barangay Bata butong napakadto diri sa area sang Silay. If you are passing through sa area sa Circumferential Road going to diri mismo sa airport action na Rex, ang seguridad masyado ka Titan, ari na ang RNG, yaman sang mga kapulisan sa idalom sang Silay City MG man? Come again? Anong MJ? RMG bala? RMJ, abi ko MJ. RMJ. Ang grupo ta. Oo, halos tanan mga kapulisan man sa Silay, PNP chief nga daan magabot. PNP aragin sila action Rex, body system, may arap man action na Rex yung iban. Actually, ang tawag nila road security action Rex. No? Sa pag-abot man sa ni Chief PNP, kagina naglabay magkita action na Rex sa amo ang piyak nga highway, sa highway Tagidya, wala sang pulis dito. Yes, wala sa highway Tagid, kundi ang Circumferential Road. Circumferential, via Circumferential, ang Chief of Police, why ni mabalaan kung kiti wala man gwardya ang from Barangay Batang Circumferential down to home site mo? Oo, dito pa lang daan action na Rex, kaya naglabay kita, wala gid kita, no? Sang may nakitaan action na Rex, nga mga kung halika naman Barangay Bata, pagkantunok po bala. Nagalibot lang ang mga kapulisan, but nevertheless, wala lang nagatindog, road security, wala pa so far. Basi dugay-dugay may ara naman ihatag ang iyasang BCPO Action na Rex. But definitely, pakanto diriya sa area sang Silay Action Rex ang pagka-tighten o kung hugot ng seguridad. Ara tanan nga porsa nagtingob. Yes, Action na Rex. Pakanto sa Silay Airport. Oo. In fact, diri ganitong ari ka sa compound mismo sa Silay City, Bacolod Silay Airport Action na Rex. Dugay-dugay lang libot ang iyasang HPG, ang iban pa diri Action na Rex. Normal nga routine.
normal nga routine para man sa seguridad ni PNP Action Rex. Actually, naglabay man kita kagina Action Rex sa area sa PTO. Sus, ang mga salakyan, ara na sa guha. Way na gid nga salakyan sa way na patingan sa salakyan sa sulod sa compound. May ara pero puno na kayo Action Rex sa panghigaron ang kalabanan ng mga salakyan sa mga chief of police nga tambong man of course sa pag-abot man ni Chief PNP. Ara na sila kalabanan Action Rex sa guwa sa along dalan sa Burgos bala Action Rex. Sa kilid damo na ganito medyo hinay-hinay lang ugalin aton dalagan kay damo naman ng mga salakyan gakulat man. Actually, tong ang umpisa sang mga parking bala, Action Rex, dira kaya sa may Kwandampi, sa may ng iyasang hotel balada o kung Buena, sa may Buena Park okay. Dampi. Sa Buena Park Dampi? Oo, dira Dampi. Matamat layo na gali. sa pababaw. Gawa ni pa headquarters? Oo, yes, Action Rex. Bisan gani ang mga ilang mga backup ng mga salakyan, ang ilan sa mga personal ng mga salakyan ara lang sa kilid, no? Pero hindi ka man basta-basta makasunod Action Rex kung wala ka pangalan. Correct. Hindi ka makasunod. That is why ang una nga pamangkot, may schedule ka di or may pangalan ka di. Sa media ka, ano nga pangalan, ano nga istasyon, ano yung Action Rex ang ginapamangkot. Okay, may gin-submit to nga mga ngalan mo? Yes, correct. Action Rex, pero estimate ko ganito si Action Edwin magsulat. Away pala, pang-duha-duha. Ati may ito mo na to sa guro? May ngalan mo na to sa? Oo, actually, subong ari pa kita sa mismo Action Rex. Padayon gyapon ang pag-abot sa pila ka mga kapulisan. Yatang Bacolod City Mobile Force Company, di Action Rex, no? Ari naman diri ang estimated time of arrival is 1 o'clock, before 1 o'clock. Correct. Action Rex, no? Ang estimated time of arrival. Kaya may isa ka lugar ang pagkakatuan si Chief PNP. Amo ni ginatawag nila nga surprise visit. Surprise visit. Daw parehas man sa ginimo, ito sa Iloilo. Oo. Ma-surprise visit siya. Kagalang taon na sitwasyon na of course, no? Sa number one, ang ila sining opisina lang taon man. And at the same time, ang mga tao, abi, o kanang iyang mga personnel, isa na diri sa pag-lantawan. Alain na kay Damo kamuda sa Gwa sang airport? Solo. Solo butong? Oo, solo butong Action Rex. Way paslaro ka panyaga? Oo, wife. Pero nga, ibang diri Action Rex, no? Sa karon hari pa lang man di sa kilid, nag-akulat man sa pag-abot ni Chief PNP Action Rex. Pero mga kaupdanan mo daya, mga pulis? Yes, amo na yung mga kaupdanan ko, mga coverage tasugong, mga pulis, SWAT, K9, Special Forces. Mga Special Forces Action Rex. Normal nga routine ang pag-abot sang PNP Chief, aratanan ng puwersabla? Oo. Amo na Action Rex para importante para makitaan ka na. Importante ma-secure ang alagyan sang PNP Chief. Yes, i-secure gid, no? Amo ni pinaka-importante kaya mo ni actually sa pag-istorya man naton kagina kay Lieutenant Abigail Donasco. Pero ang circumferential sige gyapon sa mga salakyan nga nag-aalagi da. Yes, sir. Sige gyapon ang sa mga salakyan nga pag-agi. Galing kay kada 100 meters ang ibang ganit, mga 300 meters ang diferensya. At ara naman mga pulis. Sabi lang ginpadala ko dyan mga pictures ng Action Rex. Di mo na makitaan ang dali lang kayo na utod si Action Alvin Graba. Ang ginapabatian ninyong report ni sang patrol direkta sa Bacolod Silay Airport, no? Ang ginlabayan ni Action Alvin Graba from Negros Occidental. Makita man actually sa picture daw. Negros Occidental Provincial Police Office down to Barangay Bata, circumferential to airport, mga ka-aksyon, no? Amo nang mga areas nga ginkantuan ni Action Alvin Graba, and right now will guarded ang tanan nga maagyan dira sa circumferential road. Balikan ta si Action Alvin Graba
Way pa siya? Sige, daligid lang, no? Kay para may baluan tang sitwasyon as of today, as of now, dira sa Bacolod Silay Airport, way pagidman movement. Apisar nga ti ang tropa sang kapulisan, kagiban nga special units ang yara na sa area nagabantay, no? Pero expected nga more or less by 1 o'clock maabot ang PNP chief. Then mabisita sa isa ka police station antes pa man ang 2 o'clock nga time nga gintalana dra sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Alvin? Action Rex Actor, gina action Rex, Basi no? kung Ang basi after pa ni pagbisita ya sa po among pagbisita sa mga police stations nga kadtuan ya sinendi man. posible isa pa na. Oo, kay ang initial, base naman kay kinalabyan ng Action Rex mo, no? Kung halin ka diriya sa effort, malabay ka halin ang labayan nga mga police stations, kung halin ka sa Silay, halin ka sa airport, Silay, Talisay, down to Bacolod na. Yes, sir. Wala Action Rex, baliduha. Pero ang focus ang security, ara sa circumferential. Yes, sir. Ang focus ng security ari mismo sa circumferential. Wala mismo, wala man Why dito sa main highway? Wala man dito sa main highway. Only ang circumferential road ng Action Rex. Pero nalabayan ninyong highway. Dagon may ara gid man? Labayan pagwakam na sa airport going to Silay bala? Oo. May ari man Action Rex. Mga kung sa pinakabangga lang bala, pinaka-corner, may ara kita nakitaan. Corner sang airport guro, kag circumferential. Oo. O ti may ara normal na ya. Ang after sinapakadto sa Silay. I-check ta ni karon Action Rex kung may ara man sila going sa main highway. Kaya i-check ta ni karon. Kaya so far sa karon ang nakitaan ta, diri pa rin sa Segwa mismo, kaya nagsunod kita. Kaya siling ko pag nagsulod ka sa airport? Pag halinamon to sa Convalation Rex sa Nokpo. Okay. Kasi amat-amat na ang highway patrol group, sunod naman ang ambulansya, sunod naman ang patrol, para naman ang ibang pang mga sanakyan, posibleng sakyan man of course ang DGP and Action Rex. So para mo rin sitwasyon na diri sa area sa Bacolod Silay Airport sa syudad sang Silay. Isalota na lang ni Action Rex ang ining balita. Sige, kay ti samtang raga pamiyo-miyo pagkamuda sa Silay Airport, isalot na lang na. Yes, sir. Nagpadayon ang investigasyon karon sa Provincial Internal Affairs Service. May kaangtanan sa enkwentro sa tunga sang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army upod sa PNP. Batok naman sa mga katapo sa New People's Army nga nagduntad dito sa area sang San Pablo, banwas sang Manakla, tinadikda ni Sinimana Action Rex. Now, gintanap usa kay na ang isa itanupangod sa Philippine sa Provincial Internal Affairs Service ining aligasyon sa New People's Army nga hindi enkwentro ang natabo sa San Pablo, Manakla. Sa Baydo, isa ilika massacre. Now, sino diri kay Police Chief Master Sergeant Rami Bando. Una diri ang nagapatigayo na sila karon sang ila sining moto proprio investigation. Bahin sini sa natabo kung wala may involvement ang pulis sa natabo ng enkwentro. Ikaduha ang kay kung may apat nga napatay that time. That is why trabaho man sa mga kapulisan sino sa iya nga magpatigayo gid sa sining moto proprio investigation to investigate kung wala ang ining natabo is a legitimate encounter. Ari Action Rex ang pahayag ni Chief Master Sergeant Rami Bando. Ang ambal na to encounter. That's why we conduct investigation. To prove nga legitimate nga operation. Kaya ang allegation magkapiat, especially sa New People's Army, it was a ambush. At siyempre, man ni allegation unless the prove, no? Prove na mo ng investigation kung sinong may dapat na rin no? Actually, may mandate kami nga ang recommendation gani. Regarding sa mga operasyon na yung ang pulis may kapalpakan siya nga ginimo, tag inang masulod sa RTC, makarecommend kami sa criminal case. That is,
part of our mandate. Pero kung wala man yung foul play, we will dismiss of the case in fairness naman sa aton nga kapulisan. There's ang motu proprio investigation. Dara na masulod ang pre-charge. Yes, kaya actually sa amon nga motu proprio power, ang IAS mag-conduct sang NPI kung ang pulis nagpalupok. Kung ang pulis nag-operate may pilason o kung may napatay o kung seriously injured. No? Actually, ang nabutangan da, seriously injured, kaya kami napatay, covered doon sa Japon. IAS will conduct investigation to prove kung sino ang innocent, sinong culprit. Magawa man na Japon sa investigation. Kaya itong investigador, capable man to determine kung na siya may mga faulty or what. Aksyon na sa kabahin kita mga inisang pahayag ni Chief Master Sergeant Rami Bando. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, direkta dira sa Silay International Airport. No, stidi ka lang da, Aksyon Alvin Graba, tubtub nga magabot si PNP Chief dira sa Silay City kag magapadulong sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Aksyon Del didto man subong sa Negros Occidental Provincial Police Office mga kaaksyon. Sige, way pagidman movement pero tini moment from now magabot ang PNP Chief naton mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, life extension super fight. Una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhopon Bacolod City Government Center anay kita no inimay kang tanan sa sining mga pasyente nga may severe infection balaw sang COVID-19 isa sang mga rason kun nga mayara sang baklag sa operasyon sang extraction team suno kay City Disaster Risk Reduction and Management Cluster Head Jomari Vargas. Yaring report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Bangod Aksyon Art kapon sa palayag ni Executive Assistant Ernie Pinida nga may mga baklag sila sa paghakot sa mga nagapositibo sa COVID-19. Gincheck naton bisan pa man nga ang extraction team si Sir Ernie Pinida ang nagapamuno pero ang mga personnel ngayon ginaupod rin ka gina-utilize ang team nga nagalin sa opisina sa CDR Arimo pagi naman sa pagpapamuno ni Cluster Head sa Jomari Vargas kung ano gid ang exact reason Aksyon Rex kung nga may ara kon kay isang hindi dali-dali ma-extract magluwas abi nga nagtaas kinman ang record sa Bacolod kung COVID-19 cases ang napagambalan. Sunod rin kay Sir Jomari Vargas, ang pinaka-latest reason sinikon nga ang may para sa pila ka mga pasyente nga hindi na yun ma-extractikan sila puruyan, especially Aksyon Rex ang mga nagabatyag sang severe cases o kung nalablang epekto sang infection sa COVID-19 nga ilang na eksperyensya.
Kaya ang problema sumong amo ini ang kawadon sa mga hospital nga pasudlan sang mga individual nga nagpositibo sa COVID kag daw ka seryoso sa ila siniginabatyag. Daw ginahimo karon sang team ni Sir John Marie, especially sa mga pamilya nga tiway man sa baklan na limawa kay sang mga medical oxygen. May ara man nga ginadala mo ang team ni Sir John Marie Vargas ang ginahimo nila gina-providean no nga at least mag-stable ang blag na batyag sa mga severe cases kaya ini sila actioners nagakinanglan gidya mo sa ginayo nga pagtatap kunta ni sa mga hospital kaya bisan na ron pa sa bulig sa one hospital na control hindi man gyapon nimo na mapilit kung wala available nga hospital nga pagadalaan. Now, so far, subong silini si John Marie kon sa iya team, muna ganing ginambalan na ginang team nila ang rotation, kinala ni Observe Gid, kag hindi gid magpatama palawi kabis ang duty nila mag-subra sa gin-allocate kon sa ila schedule nga rotation, agud hindi man sila ma-overwhelm kag mayong ila sini na performance. But hopefully, silini si John Marie, kabay pan mamat-amat na ni transfer tanan. Nawaya problema sa next kon mild cases lang kaga symptomatic. Kaya gila yun ini nga gina-transfer sa isolation facilities kamo ning sa amo ning eskwelahan. Mayara man sa mga mild symptoms ka mga COVID-19 patient kaya ginapili nila nga dra sila ma-undergo sang quarantine sa mga hotel, especially kung may kwarta ang ina nga pasyente nga inagbayad. Yari si Sir John Nga Marie. daw sa listahan niya sang DOH, di nga ang Bacolod kag Negros Occidental, yan mo may pinakamataas ang iba niya nga mga lugar diri sa Rion size. Daw kanubo naman sang COVID-19? Correct, kaya tikapon ang Bacolod, 113 cases kita di gapon mo. Oo, ting Iloilo kag province to nga taas pamantos nagligan nga nagdubo-nubos la. Kita daw inano ini nga sitwasyon man. Nagmalis ka ng numero Action Rex. Kung sa una to, kita dari ka single and double digit. Sumong kita diri sa Negros kag Bacolod, ang nag-triple. Sila piyara na, lumo na ginang cases sila. Kaya mo na, ambot mo lang dako nga $1 million question kung nga alam mo na nagsitwasyon di. Sa ato niya nga, abi ko may ang system, kumbaga dapat ligwaton kung anong matabos. Nangyari ang panayagwa ni Sir John Marie Vargas. Igos mong damo hospital so hospital ka na tayo ang problema kay why available hospital because of the severe cases dira nagadili ang pag-extract naton kag pagdala sila sa ospital kaya ano mo ako sa hospital when di nakabaton why ka man mo so ang amo nang di namon makwa di man mo extract tong ang tao na ng pagkitid ng severe na kung hindi magbato ng ospital, hindi pa naman mabutang na sa Murage all the time. Si Iban nga daw medyo pwede pa yan. Sa mga pasyente sila na nabutang. May mga doktor, may mga nurses para makandot. Kaya kay Gapon, nagabot namon nga raw material natin kuhan sang oxygen. Kasi isa na kulang na oxygen mo. So nagabot sa mga planet sa Manila, may nagabot sa amon din. So amon din na process na doctors ito bong. Hindi pa ba kulangan sa oxygen kaya mo na isa kasi kung hindi consider sa sinabalay okay oxygen na sana antes na doon sa hospital para lang matulukuan na kuwan ay sitwasyon at hindi sa kaglawa maya mo so malagyan ng nemo namon nga mapataway na ng sitwasyon antes niya makuha kung makabakante na hospital ma-stabilize na ng pasyente. Okay. Tapos magdala natin naman na hindi pa naman mabili ng oxygen sa mo. Kaya dapat ko sa mga sa iban mo. Magasto na nada sa kanyula. Nandang yung takot sa ilong lahat. Kasi isa na nakatakot niya mo. Sa amon supply siya wala kami problema. Kaya yun na preparada naman na antis yung nakadaan mo. Okay. Pagsugod sa akin sa asang July pa lang daan na forecast naman because pag yung damo ka pasaway. Napursin na naman posible mataas o nagtaas siya, no? Kasi nang dyan sa Balyan tabi. So, preparahan mo na yung mga kabit kaya hindi may mawadan. Ang team mo, sir, why ka plano nga mag-request dugang personnel? Pwede naman na siya, rotation na kinana, galing ang, rotate na sila, galing ang mula na, kung sila ko kung hindi nakagwarpa, why get no, hindi na hindi na kung pagpilita ang lawas nyo, kaya hindi na efektibo ng inyo, kung mag-dilito niya pa
Hindi ba ko gusto nga pa kami ng doktor na, hindi gustong tao na mo nga ma-overwhelmed siya yung daw ka sala-sala na bala, hindi pwede. Kabuhay siyang tao na kaptan mo na, magsala ka na ron, tapos pati ikaw malapnan pa. Siguro naman nga sila nakatulog, nakakaon, nakapaway, at least magwa si pasyente. Malason like sa palayag ni Sir John Mario Vargas. So, gina-update na nato na kay Sir Henry Pinida kung bala kompleto na kay ginatinguan lang umpisa kahapon paningay na kutay, tinagdugang paning 113 kahapon na cases kung bala may ara gyapon no nga ara na-qualify kay may omnibus resolution man nga pwede man sila may option man ang pasyente kapin pa kung hindi magitama kalala ang sitwasyon nga magtiner lang sa iapuluyan o kung hospital care nga hospital na lang mismo amo makadto sila puluyan kag mag-manage magputang dala sa mga personnel galit din magastoy na kay may balayran ka na sa responsibilidad sa mga hospital action na Rex. Ang atong malitagikan sa Bacolod City Hall, bilog na ginadulong sa ina sa kalwan sang super. Aksyon at hipo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa New Government Center. Mga ka-aksyon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:17 na nga tunuras. Pwede ba lang nga maghubi na may Balita, una sa tamang serbisyo. luwas sinisang DTX 500 capsule may ginarekomenda Nasa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Santon Plaza Herbal Aksyon na Marlon Hinovia Kapitolyo Kitanay, no? SRA board member Dino Yolo nagresign na sa ahensya matapos nag-file ini kahapon sang COC bilang kongresista sa ikalimang distrito sang probinsya, no? At may kasarang man abogado kagaktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nag-average sang 199 kada adlaw kaso masobra na sa gyapon sa 4,000. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex again naklaro ni Attorney Emilio Bernardino Dino Yolo III
hindi na kinahanglan nga mag-sumiter pa siya sa resignation letter sa iya sa ring ahensya nga natrabahoan bilang board member amo ning Sugar Regulatory Administration bangod Dave resign action Rex no basta ang isa ka appointive officials ang naga-file sang ila sa ring certificate of candidacy kon si OC sa kada eleksyon. Ang tawag sa Nelson Rex, ipso facto resign. No? Hindi na kinahanglan nga mag-submit sa resignation letter kay automatic kapag file sa COC, ini para lang mag-Rex sa mga sa mga gin-appoint nga official or employees sa gobyerno. Lain man na action Rex siya ang inengin elect mo, mga na-iliher bala. Pero sabi, senador, kapapili, muna, presidente, vice president. Kung naperte sila action Rex siya, mabalik pala na sila, kung may term pa sila, ilang senador action Rex. Hambal ni Dino Yulo, natabo siya na action Rex, kundi kahapon sa udto na sa naka-decide nga magpapili siya bilang kongresista sa Quinto Distrito sa Negros Occidental. Hapon sa udto lang amo nga independent ang inbutang niya siya sa nga si OC. So, bisan pa nga kilala si Atty. Yolo bilang isa sa mga dugay na Action Rex nga miyembro or katapo sa National Political Party nga mo ang Nationalista Party sa idalom sa mga filiar Action Rex Prote Ambalya. Hindi naman ko pwede makapangayo pa sa certificate of nominations and acceptance sa konkuna sa Nationalista Party. Iti siguro nag-decide. Tapos sa udtolan, no? Mga udtolan sa Rex, tamo ito nga sang udtoman mismo, ginpadalaan niya sa sulat ang Sugar Board, no? Sang Sugar Regulatory Administration, ginpahibalo lang nga ma-file siya kahapon nga adlaw sang kandidatura bilang kongresista. Yari si amo na galing nga independent siya. Independent ang nabutang niya kay may coming ning politika or political party nga masandigan siya. At nabutang niya Action Rex independent, siguro independent na lang sa pag file niya wise sang gipresentar nga wise sang kuan mo wise sang kuna. Independent Action Rex way man as problema ako maglantaw way man problema siguro mag-independent siya no mo. Di no yung Action Rex. Kung kaisang ibanda namigid nga may parte kay ti may parte gid man mo. Kay gid man na. Pero ti kun wala kag kun kaya yaman lang ti okay man lang na. Siguro hindi man napagpabayaan guro Action Rex ang Nationalista Party si Yulo. Okay, di dugay man siya Dari sa Negros Occidental, kag isa pa Action Rex si Atty. Yulo, damo man Action Rex ang nagasuporta siya nga mga sugar planters. Damo Diba? Naka-SRA board member gani. Tiyan mo nang hambal sa mga taga Quinto Distrito nga medyo bulo-bakod-bakod gawa si Atty. Yulo kumpara sa mga sa duhaya na kapagkakainkwentro Action Rex. Sino nga rin duhaya kainkwentro? Ang incumbent? Incumbent Marilu Arroyo. Tapos? Si incumbent Congresswoman Marilu Arroyo Action Rex. Mayara na sa kandidato dira sa pagka-provincial board member mo. Nang lakas si MD na si Arroyo Action Rex mo. Yang nag-file dira Action Rex atong board bla sa Seco. Espinosa bla. Si Espinosa? Oo, lakas si MD. Tibo Silingon, kandidato siya ni incumbent Congressman Marilu Arroyo. Moises Padilla na? Nalipat lang ko sa iya sa ring lugar, basta Quinto Distrito. Damo sang nagapapili, provincial board members, Quinto Distrito, na mga anom, Black Bilog. Ang kongresista Action Rex, 3. Ang isa da si Kapitan Makoy Havilosa. Si Kapitan Makoy. Kagti, ang itatlo, amo ni si former Negros Occidental Vice Governor, Dino Yulo. Si Yulo nakagi naman ipapili na kongresista, di ba? Kadumdum ka to special election to. June 2012 la to, kontra Tiyo yan. Si Santo Binalbagan Mayor Bibot Merasol, sang June 2012, special election to. Galing ka mati, pwedeng hinablos Tiyo no? Di daw mayuhay naman sila?
Oo, di mo nang report ka na batos, Oo, no? manang nabaton ko man nga info nga nagmayuhay ng duwane. Oo, Si Bidot Mirasol ang mayor sang Binalbagan kag si Attorney Dino Yulo. Di laban-laban nga isa man sang nakabulig, decide ka Yulo siguro nga magpapili balik kongresista Sadya ni. sa may Quinto Distrito. No? Yari si isa ay board member Dino Yulo. Actually, no, hindi kami kailangan mag-resign because under the Omnibus Election Code, ipso facto by the filing of our certificate of candidacy, considered resign kami. But I have officially written a letter to the Sugar Board to inform them of my decision. Alawan ko makadali ang kaso sang COVID-19 dere sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental Action Rex, ang kaso nagnubo, no? Umpisa kahapon, October 8 Action Rex nga datos. Ay October 7, ang active cases 4,300, no? Sa October 7, sa pagabot sa October 8 Action Rex nag 4,269 na lang, no? Magabilaban kas manamo nga sige-sige ang pagsaka. Tapos October 8 nag-umpisa sa pagdubo, so nagtubo siya 31 Action Rex. Ugaling kung basihan mo ang record naman sang nagkalamatay, sa October 7 ang nagduga nga patay 7 lang, pero sa October 8 Action Rex GC7 kahapon, no? Ano si 7 ang mga nagkalamatay. Ang provincial government sa Negros Occidental Action Rex mayara sa ngin pagwa nga press release sa ngin pagwa sa mga udto. Angot ini sa estado sang mga provincial government run hospital dere sa Negros Occidental. Man may presentar nga report ang tatlo ka mga district hospitals Action Rex, Silay, Valladolid kag Cadiz Hospital. Nagapakita sa datos nga may ara Action Rex masobra 1,000 ka mga taga-syudad sa Bacolod nga dito Action Rex nagpa-admit kag nagpabulong sa hospital ning government owned provincial hospital pangod way na sa bakante dere sa may syudad sa Bacolod. Ang datos nagapakita 839 ka mga residente sang Bacolod, 159 ara na okon 839 ka mga taga Bacolod ara sa bahin sang Silay Hospital, 159 ara sa Cadiz District Hospital, 95 ara sa Valladolid District Hospital. Record ini umpisa Enero, tub-tub September sa 2021. Ang action ugikan sa Kapitolyo, action na Action Mar, huwag ka ba listahan sa mga individuals na nag-file kada banwa kag syudad? Ay, ara naman Action Rex, pero hindi pa tanto kompleto. Karon sa hapon, Tibay may ara. Monday siguro ka-submit na ning iban siguro sa mga listahan sa mga nag-file ba sila da? Suras na si provincial Comelec supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria nga may by this afternoon makapagawa na sa sang Pero may LGUs kada nga hawid or nakuha ang information nga wala inkwentro? Don Salvador Benedicto. Don Salvador Benedicto. Way inkwentro ang Vice Mayor pag nila? Mayor, Ang konsyal ang guro may inkwentro Gani man, no? Daw mo kalabanan sigurong ang ilo gani daw mayor lang ang wala man inkwentro, ang vice mayor, ang mga konsihal siguro may mga inkwentro. Laban-laban ka Action Rex, no? Ang sa probinsya ng Lebelia, ang waing kwentrong sure winners Action Rex, 4 ka mga kongresista. Ano post mo may kontra? Correct na. Second district. Second district. Ang first district. Ang first district. Ang mga duwa. Si Balmayor, si Maranyon. Si Valmayor tag yes, 6th district, pagin 6th district ang 4th. Ang 4th wala man si Yuyet Ferrer, Wayman. First, second, 4th, tag 6th si Alvarez. Oh, yes, Mercedes Alvarez. May kontra 5th district kag 3rd district, no? Abi nila Kiko Benitez may kontra. Yara. Gani, may nag-file pa to. Si Sinoto gani man to.
sa hapon to nag-file action Rex, no? Naka-green gani niya sa nga palapton to, no? Ang sabahin sang provincial board member 6th district, no? Ano po, sure winner man, incumbent subong board member Jeffrey Tabola kag wala man na Matsu Alonso. kontra sa 6th district board Why, member? duwa lang sila ang nag-file action Rex. Duwa lang sila, ang iban may mga kontra. Okay. Karon lang base ipagawa ni Attorney Ayanle Ananoria, no? Kay may sige. promisa man sa kagabi action Rex. Kay ang mga mayors bla, ang vice mayor, kung day sino na sila, kag ang mga konsehal, kung pila kada banwa kag syudad bla. Kag dari tani action Rex mapalaan kung kada sino nga mag-asawa ka tandem, mag-utod ka tandem, correct. Kung sino mag-amay. Ano mga pagkaisa kay kwentrohan O kung sino magpakaisa, ambot pagutod, wala iya sang nakainkwentro, no? O magkainkwentro? Away ko sang report nga nabaton, no? Dara sa Kabanka, Action Rex, may kasumpong na si incumbent Vice Mayor Raul Rivera, no? Sa pagka-Vice Mayor? Sa pagka-Vice Mayor. Sa Mayor daw ay kontra sa Mayor Pedro Saico, pero sa Vice Mayor may ara. Ang sa La Castellana, confirm na nga si Mayor manggilimutan kagang former mayor man ang amayang mapapili. Sa Kabankalan Action Rex, ang kapapili na Vice Mayor Miguel Saico. Daw tatlo ka mag-ulutod gining konsehal diyo? Correct. Kumana sa, Sa Kabankalan, Saico apelido sa Vice Mayor na kontra ni Rivera. Saico man? Saico. Miguel Saico. Okay. Daw konsilor man na? Si Lorman, why siya mayor, kundi vice mayor lang ang ginpapilian niya. Sadya no. Nabalaan talaga ro sa listahan ipagawa ni Attorney Ana Noria. Sa Cadiz City, may kontra gyapon si Mayor Pating Escalante. Ang kontra man to gyapon, amo man to gyapon ang kontra. Gani, mga taga Cadiz, gani Aksores Kasiling, nga hindi na news para sa amon. Siling sa mga taga Soras ang Cadiz, ang balita para sa amon niya batingala kami kundi sa mag-file. Sino gani na? Mawi. Si Mawi. Nan. Permi lang na iya. Ito na kung hindi mag-file, alam mo na makibot sila iya. Makibot ang taga-Cadiz kung hindi sa mag-file. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hirvaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang syudad sang Victorias, amuman, no? Hover versus Benitez. Ambot kung dahil sino pag nag-file. Pero ma-check ta lang ning records ni sa Commission on Election kung ma-submiter na sang kada LGUs ang mga listahan sa mga kandidato, no? Para may baluan ta kag ma-check naton kung dahil sino ang mga tao nga may kontra kung sino mga public officials mga ka-aksyon. Sige, daligid lang salamat gid aksyon na Marlon Hinovia sa report ni aksyon na Brian Morden sa Nukpo kag report sa BCPO kag report man sa syudad sang Cadiz. Daligid lang aksyon Brian Morden, no? Kag aksyon Eric Magban, aksyon Roger Gotib. May tisianay kulang balang imo sining alawas sang vitamin C. ₱500 po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may ₱500 kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to Ayos, sige, manamyaw tanay, no? Kay Mr. Milili Oligo, may lang pamate sa kay Jenny Solgon, and sa kay Lunila Tarosan, Donald Cabasag, Ters Vergara Sancho, may lang pamate, no? Teresita Quinto, from La Granja, La Carlota. Thank you so much, Teresita Quinto. And sa kay paring Benji Felisario dira sa Marikina, halong man parikoy, no? Thank you so much gid paring Benji Felisario. Rochelle Folincio Susana dira sa Barangay Pandanon DSB. Bathala real magpanimbang kita sa mahimo pa ihalit ni Mr. COVID. Oh, gani man. Bathala real, no? Veronica Santillan Manokan. Salamat gid, Veronica. Okay, kag kalakip man sa kay Gian Resisio, thank you so much gid. Neil Brian Balues, Colonel Salvador Espragosa, from La Carlota, salamat gid. Har Kabahog, monitor sa subong Tro FB. Tamyaw lang mga tropaya, si Lester Bukobo, Adilo Tuno, kag Jason Diasis, no? Aksyon lang malakas sa manapla. Thank you so much, Gidhar Kabahog, no? Madam Virginia San Antonio Pendaga, pa-shoot out lang sa kumariya nga si Sally Hinulan Peronilla, no? Peronilia ni Sally Hinulan Peronilla sa may Barangay Bata, kag kumari niya nga si Enriqueta Boros sa may East Homes 3 Barangay Stefania, ga pamati sila subong Torex. Ayo, salamat gid Madam Virginia San Antonio Penda. Mike Jan sa Moldeseva, salamat gid, no?
Happy birthday lang kay Nong Rams Chopi Morillo diri sa Moises Padilla. Salamat gid Mike dyan sa Moldeseba. Kay John Roa may lang nga pagpamati, greet niya lang si Jong Moscoso kag si Barak Moscoso from Kandumaraw, Hinigaran. Thank you so much John Roa. Salamat gid. Kagawad din Bongjo Campo, Chris Vilma Treyes dira sa East Homes 3, Barangay Estefania. Salamat gid Chris Vilma Treyes. Inday Blaza, si Dino Alec, Rimar Hicano Halyasgo, Rofi Libran, salamat gid, no? Okay, kag kalakip man sa kay Florencia Villacampa. La Union, thank you so much gid Florencia. Sa kay Rhea May Ladjo, thank you so much. Kag kay Michelle Sayo Gimiroy, thank you gid, no? And sa kay Libran Rofi, salamat gid wala gina si Aria. Rofi Libran, no? Thank you so much gid. Ayos, sige. Dali gid lang kay matagta na pinaka mga commercial sa balikan ko lang dugay-dugay ang iban pang mga informasyon, mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to Dambuhid, yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi may nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati. Ang
matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dari sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa maestro bla kag isa ka persona patay sa aksidente sa Banwa sang Binalbagan. Party man no? Pagro hinay-hinay lang, no? Especially kung motor ang ginadala, bisan na naman nga salakyan, importante nakahalong kita, no? Kagwalo kadlaw nga filing sang COC sa probinsya nangin matawhay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kauntan sa report tupod kay Aksyon na Brian Morden. Sa detalye, Aksyon Brian. Aksyon Rex, naggalamatay di sa hospital ang duwa ka mga persona nga nagaagasanay sa motorsiklo matapos maaksidente dira sa may National Road sang Barangay San Vicente, Banwa sang Binalbagan. Ining nagkalamatay ginkilala sa kay Norberto Ramos kag Cesar Niel Ando, lunsay legal ang edad kag tanan nagapuyo sa Barangay Suay, syudad sang Himamaylan. Ang maestro diri amoning si Ando, nagatudlo ini siya sa Isabela National High School. Sunod diri sa kay Police Captain Elien de Ribosquillo, ining duha naga-travel ini sakay sa motorsiklo. Medyo madasig-dasig ang padalagan surukan sa mga saksi sa lugar kag gamay na nga hump ang dalan, National Highway man kuntani, pero nagkuan ini sila, medyo naglupad gamay, pagtupa, nagbalang-balang, kag dito na tumba. Nakaagom ini sila sang mga patal gid nga mga kapilasan rason. Ini sila sang gindala sa Binalbagan Infirmary Clinic, ang ginbawian gid sang kabuhi. Aksyon Rex. Aring palayag ni Ribosquillo angot sining nasabit iyang insidente. Nga pagkabot sa ito nga po nga after paglampas niya sa break diri sa Amon Bridge lapit sa Biscom. Kaya daw ang bridge na Amon di sir ang sugpo na daw medyo daw gahamon sa bala sir daw lupa sa. So dahil siguro ang dalagan sa motor pag lampas siya sa Amon na lugar na nagbalang na pagbalang niya ang motor tumba ginsigida mabulingan man sa mga bystander sa atong traffic kang nadala sa hospital apangki abot dito kasi ang angkas niya nga amo ng maestro sir amo nang napatay ginsigida. So ang driver napatay ang driver mga alas 4 na sa atong sir. Aksyon Rex ang porsyon sang palayag ni Ribosquillo sini. Sa dito sa Binalbagan natabo Aksyon Brian? Sa Barangay San Vicente, Aksyon Rex. Okay. Dira kay ang may aras ang kwandra inang taytay, ang sugtunanay sang taytay medyo may hump nga gamay. So kung hindi man sa baguhan kiti taga dira man sila,
pero tibak madasig-dasig posibleng dalagan gid medyo naglupad kuno ni gamay pagtupa nagbalang-balang nakag dumiretso tumba ining mga biktima action Rex. Sa ibang nga balita, kahapon dili nagtako formal last 5 sa hapon ang filing sang COC kag diri sa probinsya sang Negros Occidental suno sa Nokto o Konatoridad tuman gid ka tawhay action Rex. Wala sa anuman nga mga insidente, reklamo, tagiban pabi may connection sa siring filing of COC sa mga kandidato kag ang ginapreparahan na naman karon sang Nokpo amoya ang palabot ko naman nga kampanya kag ang election proper na gid sa masunod nga tuig action Rex. Aring palayag ni Nokpo Deputy spokesperson na Police Lieutenant Abigail Dunasco. We're very much happy with the 8 days filing of candidacy sa Negros Occidental Province. So far po, wala naman po tayong naitalang lumabag po no, sa ating peace and order, sa ating public order. They've been cooperative po, gaya ng hindi po pagpapasaway. With that po, we're very much thankful na ganun po ang ating overall assessment for the filing of candidacy. With the municipality lang sa palayag ni Donasco angot sini. Kagabi action Rex la City 15 may ara sang isa ka 70 anyos nga lalaki ang ginluthang patay didto ya sa Caballero Subdivision, Barangay 2, Syudad sang San Carlos. Ang biktima diri kilala sa kay Ernesto Santa Ana kag nagapuyo naman ni siya sa Villarante Village, Barangay 1 sa buwan nga Syudad Action Rex. Nagatulot-indog gid lamang ni ang biktima kag ginluthang sa wala pa makilala nga persona tubtob sa sini nga mga tiniyon. Ginausisa pa kung anong motibo sang krimen pero naka-recover tong pulis isa ka basiyo sang kalibre 45. Sa San Carlos, mangyapon isa ka negosyante ini gindaybas ini siya sa San Carlos PNP. Dito sila nagbinaklanay sa may purok maabi-abihon, Barangay Balintawak, Syudad sang Escalante. Grabing pahanunot kag ining suspect gintilala sa kay Mel Glenn Vista, 36 anyos, taga Phase 4, Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos. Dako na nakuha siya ay naglabot sa 374,000 pesos. Sa ginapatihan shabu, 1,000 pesos nga budol money na bawi man sang kapulisan o kondaybas money. Ang suspitsado ipaidalom sa drug test kag laboratorio ang mga nakuha siya ginapatihan illegal nga droga. Aba ng balita gikan sa Nokpo, Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:58 ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May lang pagpamati kay Almera Lim Malasarte, kay Teresa Ferrera, salamat gid, no? Kag April Banaag, may lang pagpamati, no? Kag lakip na sa kay Paul Spata, thank you gid, no? Kay John Derek Gasataya Tamayo, dara sa Barangay Tangob, salamat gid. Lisa Monte Castro Narciso, araman si Atia Kim Eriman, Jose Talunan, salamat gid sa inyo sininga pakigopo. Dayos, Life Extension Vitamin D
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kangtanan sa kaso, ginapreparar na sang Police Station 9 batok sa duha ka mga persona nga nagtiro bla sa PDEA agent sa Barangay Kabugo, kooperasyon sang biktima kag testigo liabi sa pagsolve sang krimen. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Ano din siya? Aksyon Eric. Wala man siya. Tawagan siya guro sa cellphone niya. Ara siya. Ay din siya ara na siya. Aksyon Eric. Sorry ko. Duga kadula ka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang signal mo daw gakautod-utod, Aksyon Eric? Waay gid. Hindi magkalaamong ning signal yaw. Daligid lang, Aksyon Eric, ha? Daligid lang para maka-standby ikaw, mayo, no? Kay Merly Gonzaga, may lang pagpamati and no na agravante, no? Salamat gid. Sapyak lang siguro nga linya pagya kay do hindi sa klaro gid sa piyak nga komunikasyon niya. Gakautod-utod siya, no? Para mangin mayong iya sininga terada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:02 ang oras. Rin ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, amo na resulta guro sang Evergreen Hair Capsule, no? Ayo di purma. Hindi amo sa Lunes pagani to. Amo gani no sa Lunes pagani, no? May lang pagpamati ka monitor si Doc Crispin ko. Ay, si Doc Crispin? No, ara sa iya. Good. Okay ko no, no problem Ati mo nang may balita Doc Crispin, no? Ang importante nga ang bulsata mo nagadulo. Ayo di purma. COVID problem, no? Ay, by the way. Ano? Nagapakigbulog kita gali sa kalisod nga ni angko ni Kapchad Feria. Ay? Sa pagtaliwan sang mother-in-law yabla. Historianay kami kainan ni Kagawad Joe Fred. Kay na quarantine man siya gali. Sino? Si Kagawad Joe Fred. Tigaling hindi na naman ta na matingala. Negative naman siya kuno. Negative naman siya. Kahapon bala mo. Daw mo ng resulta. Ati very good. Basta gagiho ka gagpermi kaga pangimanwa ti laban-laban gina pero ti depende man Ang serbisyo padayo niya. Oo. Para sa progreso sang Castiliana. Barangay Robles. Barangay Robles. Okay. Condolence lang niya sa pamilya ni condolence kay sa family ni Kapchad. Ano nawag mo si Kapchad? Si Kagawad Joe Fred. Si Kagawad Joe Fred. Oo. Ay. Mo man ang tuginang istorya nga mo na nagkalatabo manggali ay grabe man Edad ng biro. Gani diri sa area sang Bacolod bla ang ilay ni ang mother-in-law ni Kapchad. Diri sa Bacolod. Oo, sa do area sang Mansilingan bla mo. Okay. Condolence kita sa pamilya ni Kapchad. Si Kagawad Joe Fred ya? Ate, okay naman siya. Ara na sa subong, kapot na silhig. Ayo di purma. Balik na sa serbisyo Balik na sa serbisyo. Ate mo nang mayuda. Ay, balok ka po sa kung makupit ka, limitado ang serbisyo mo. Gani man, tigag limitado, gidya ko ni quarantine kay. Makuwada ka lang mo yung makuha niya, lain niya kung nara ka sa gwa kay tidamo yung mobra mo. Hindi makapalapit tao sa imo. Oo. Budlay. Kabudlay nga daan. Kung dali lang, nabugit mo kay Pablaw. Oo. Parinuno iagisando, kamusta? Ate, amoy ka nakafile sa? Ang buta? Siguro do, ang buta kahapon do, ano tong text siya to man? Ba't ko ba siguro ka-file Ka-file guro Buta?
mag-file siya. Ha? Kung naka-file siya, teka, balugis siya kung sino kantuan niya. Sino? Inex Kanto. Ayo di purma. Ayo. Oo, di pa. Oh, di ba? Oh, gani. Naman ang tirada da. Oh. Inex Kantong ang pag-asa ng bayan. Ba? Para sa ikaunlad ng ating sosyedad. Ba? Ayo di purma. Hindi amo ba? Daw mo papili ka eh. Pare, ala na balis, musta? Ate Arisa? Good. Pisaw-pisaw pag mataya. Nakita mo na ding linatag, ya? Why pa nung itong text ka po sa ako, hindi ko mag-text. Ti namin niya. Ari di sa lamisa mo. Sini ko ako guro nga work clock ito eh. Ay, hindi work clock. Ayo di purma. Hindi work clock ah. Ay, hindi work clock. Okay. Okay, Nami that's good. Ha? Nami. Good. Sige. Suspense. Ari lang di sa lamisa mo gibutang ko di kapo no. Wala ko na sa ka-text kahapon sa ako. At mo Spider-Man kung... Nag-coffee kami di kapon sa ngapon. Dahil sa Babaw Station. Okay. Good. Ti okay man ko no. Ha? Okay lang ko no. Ati very good. Ano ang importante na? No? Si John... Ha? Si Boss Joseph Chua, kamusta? Ti way pamansag pabatsyag. Way pamansag ka pabatsyag. May lang nga pag-monitor na. Paring kay Sir Joseph Chua Blas, man ko. May lang nga pag-pumati man da. Si Manuel ko. Man ko. Man ko ito, board member na iya. Ayo di purma. Hindi ito maintindihan si man ko iya daw, provincial board member na iya sa 3rd district. Oo, 3rd district. Oo. Matya ko may plano, guro si man ko ba siguro, way mangko kabalo. Ayo di purma. Hindi mo. Sadyagin mo. Ang migo tanga former mayor Blas ang Ibi Magalona, si Patrick? Hindi si David. Si paring David. Kamusta sa sulong? Oo, musta sa? Wala man sa ka-file. Wala siya nag-file board member o kon mayor? Way man listahan niya di. Ngalan niya di, board member or mayor or vice mayor. Why? Kaya ang kontrato ni Kiko Benitez, si Kuamanto, sino to? Basta daw wala ngalan niya. Why sa board member? Why sa pagka-mayor sa IB Magalona? Daw wala man. Ay, vice mayor sa IB Magalona, hindi man. Basta SB member siya. Ayo di purma. Hindi guro ba si nagpaway si parang David siguro. Why ka sa contact na si mo? Why? Mayo lang ang pagpamati kay parang David Lacson da. Oo. Sir, sa IB Magalona. Oo, si Parelexo ka, great gisimo sa BBB program niyo. Ba? Ayo di purma. Pero narida trabada sa Dolido, may lang pagpamati man. Ara siya? Ga-monitor man. Very good. Mga nagkasustain sa ato niya. Gani. Naulat-ulat kong mga listahan sa mga alkalde sa Banwa sa alkalde kag vice mayor bla. Ako sa dulit kung sino enkwentro ni Mayor Bibot Mirabales. Si Runa Rida, trabago eh. Si Runa, yan ang alang pa. Ayo di purma. Linghod pa na. Linghod pa. Bulang-bulangon sa na si Runa. Ambot sinong enkwentro man. Why ko enkwentro si Bibot pero kung si Vice Mayor yung Gurida. Ambot Si Deruna, kabalo na si Deruna na. Oo, gani na pa. Abot ko man kung... Ako hindi na-update sa Dulid si Father... Sino? Father? Wala. Vice, wala kontra. Si Vice may kontra. Si Vice Mayor Rolly Guri. Si Father Anuran. Sino ni Father Anuran man? Ay, pare na sa una sa Katoliko. Sa Rodrigo Anuran? Oo, sa Aglipayan Church sa Dulid. Wala ka na sa member. Kung man eh, buta? Mayor? For mayor, siling ni Rona.
Anay pare Father sa Anuran. simbahan Agripay. Guro. Father Anuran. Padlagan si Mayor. Padlagan sa Mayor kay kontra kay Mayor Miraballes. Oh. Bibot. Dili ka? Amo na. Damo mga ngalan nga mga kuano. Si Vice Mayor Yugoria wala kontra. Vice Mayor Yugore. Sa di na iya? Dulid eh. Dulid. Oo, wala ko kontra si pasimate ko. Base siguro. Rowel Yugori. Why kita da, mate? Ayo di purma. Sige lang kayo, nasun ako magpapili sa dulid. 2025. 25? 25 o. Next Dugay election pa naman, ba? 25. Dugay pa. Hindi na buwas? Hindi ah. Ayo di purma. Kung buwas na tani, mas mayo. May until November 15 pa man, di ba? Oo, gani. May mga substitution pa ng matabo May substitution ng matabo Basi magbago pa lang una-una ni Action Erect magbanwaw. Gani. May mapasap sa aton. Oo. Masirapi si Mayor Bibot. Nga ba Action Erect sa banay sa akon, be? Mbawsap. Matik. Ayo di purma. Ang muna na tirada. Daw, ang nakasiriana daw, kwarman, mainit-init na, no? Sabi ko daw, kumpras ang isa ka pamilya. Ayo di purma. Huwag ko nagambala, ikaw nagambala. Iyara man na sa listahan, tsakto man na. Ay, kili ka? Oo. Sino man dagan daw? Mayor Maymay eh. Tapos? Father ya, Vice Mayor. Ay, Si former Mayor, ano ganina? Burdig. Ang duha pagid ka utod ni Mayor Maybla mapapili man konsyal. Tuod ka? Oo. Package deal to do. Package nila daw. Ayo di purma. Pina-commercial sa radyo ba? Amo naman ang uso, subong ko no Ay, perfect. Kailan withdraw ni Maymay da? Ang Vice Mayor ya? Ang Vice Mayor ya to bla, sino to Butang? Over. Hindi Ang Vice Mayor ni Maymay, sino kung may kwentro kay Mayor Maymay, guro. Ang maingkwentro gani, ang dati blang Vice Mayor ya. Hindi ko kilala kay Way Mandriga pa commercial. Ayo di purma. Sige na pala. Ari man tao nga. Dapat na kapitogi ako. Hindi kay Way ko kabalo kung sino. Kabalo. Oo. Pero ang Vice Mayor, si Karen Bla Feria mo. Karen? Oo. May report man nga si Dr. Ilumba, maglagan man Vice Mayor. Ambuta? Daw ay mangguga. Dr. Ilumba. Sadya na Castellano. Si Vice Nini Vera. Daw muna gali. May nag-text di si Reiki Lidesma Magbanwa. Thank you, Gidrek. Dre sa aton nga ano. Vera. Vice Mayor Nini Vera. Amo nang mapapili Mayor. Ang Vice Mayor ay guro ni Vera. Mateko si Dr. Ilumba. Ang report ko. Ambuta? Former Mayor man sa Castellana, hindi ba? Mga Ilumba, mga bakod mo sa Castellana mo. Oo, gani man. Butando, way pa man gid ko update parte dira. Mga kantong sa Castellana, damo na mo. Damo aras puntas ang Aguyokoy. Ayo di purma. Lapit sa kanlaon Damo kung mga pamilya sa Castellana. Apo-apo. Ayo. Hindi amo. Damo sa pamilya ko sa Castellana mga kantong. Sige lang. Ilang taon pa na. Ilang taon pa na sila. Sabila sa Jaman. Sadya man Sabila sa Jaman. Pit district ito mo may pinakasadya. Oo. Damo ya inkwentro mo. Damo inkwentro. Iban na ariglo naman sang both parties ang probinsya. Yan ni Gob Lacson kag ni Vice Gob. Ang iba natin, wala na pariglo na. Gani man. Hindi naman na. Sadya, baylang da sila. Baylang sila. Oo. Importante nga buhin ta. Importante nga nagkayod kita, no? Ayo di purma. Ano rin kasong preparar niyo? Ari natin, halos kumpleto na? Oo, kay kahapon, ang latest development nga nakuha sa Siningaga kay Police Major Richie Guing kahapon.
na kuhaan na affidavit ang duha ka witness. Subong nga ugto or ini nga hapon isunod nila kuhaan affidavit atong biktima sa paglutang nga intelligence officer 1 nga si Jason Yayula sang PDEA agent, no? Amo na siya yung tiro sa itong parte sang gabi dira sa may puro kabugwason sa barangay Kabug. Now, sunod diri kay Force Major Richie Guhe, ang hepe sa station number 9 na identify nila ini duha ka mga persona kag dako na bulig sining salakyan bla identify sa police naton kung naangan establish nila ining duha ka mga ngalan sa persona nga mo ang behind nga nagluthang sa kay Yayula. Kag mismo biktima sure sila sa paglutang nag-identify man sa duha nga sila ang nakitaan sa sining biktima nga nagtiro gamit ang kalibre 45. Siling ni Major Guhe nga may angot sa trabaho ang ining insidente kag may araman nga personal ang motibo sini paglutang sa kay Yayula nga PDEA agent. Plus nga ang bulig sa pamilya kag bulig sa mga testigo gamugit ang nakahatag sa kasanagan kung nga ang na establish nila ang identification ng duha ka mga persona kag siguro by Monday ipasaka na nila ang kaso batok sa duha ka mga suspitsado. Sa bungaglaw ginakuhaan sa affidavit ang duha ka witness pagkapon natapos mga affidavit ka victim. So, during sa ating investigation, ng ating person of interest, identify naman sa biktima, nagam naman ng suspect na naman ng biktima. Tubod sila sir na identify sa mismo biktima? Oo, kay ang importante ito during sa incident, may na-trace up rin naman ng pag-iya sa ikaw vehicle. So, bali sir, anong nakataglit sa inyo sa siling identity sang duha ka mga suspect? Sa pag-investigar ka, so pagpa-ID ka sa biktima sa ating date, so sa doon sa mga panduga ng mga personality ng isa na during sa pag-investigar. Okay. So, kung mapalit ang kaso sa Monday, sir, anong kaso i-file ka? Steven Martin. Actually, si Police Major Richie Guhe, sa Station number 9, so by Monday siguro, kung ma-kompleto nila ining hapon, kag sa buwas Domingo, siguro isa diretso first hour in the morning sa Monday, ipasaka nila ang kasong frustrated homicide batok sa duha ka persona nga naluthang sa sining PDEA agent nga si Jason Yayula nga pumuluyo sa Panamasang Bulapandan. Update ka balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Manpano report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati sa kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Salamat gid, no? Thank you gid sa pamahaw mo kay na dire sa stasyon sa Aksyon Radyo Bacolod, no? Thank you gid. Tari pa sa Bacolod, no? Thank you gid. Salamat gid kay Lorenzo Lorino dira sa Concepcion Talisay. Thank you so much gid, no? Alin Lowihimutia, thank you gid, salamat. Thank you gid, and JR Mainit Rihon, no? And Christian Roa Torres Alex, thank you gid, salamat gid, naging agaw gid dalin sa work ka, salamat gid. Ayos. Then si Ricky Lidesma gatamyaw lang sa barangay Robles, pamilya Magbanwa, no? Kativer, salamat gid Kativer, no? Ayos. Sige. Sa mga ka-aksyon ta para mabuligan ang constipation
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapa Cadiz City kita, no? Ini may kang tanan sa sining kuano? Dali lang, no? Aksyon Roger Gotib, dali gid lang no, standby no, kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Ini may kang tanan sa pinaka-latest kay Ma'am Trasmontebla Dukay, no? Igalubong na ini buwas nga adlaw sang Domingo, 13 anyos na kuryente yaw di doon arrival sa Cadiz City Emergency Clinic. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, buwas nga daw nakaschedule na ang lubong. Kaya plano sa pamilya, palubong na lang sa gilayon. Kaya daw kadamo ginang tao kaya kadto sa balay, no? Anday Ma'am Jessica Trasmonte Dukay. Tungod man gati kadamo sa mga teacher, sa mga estudyante, hindi man mo punggan pagkanto dito. So gipakamay nila kagang masakit nga balasyagon sa ila. Ngati idulong na lang sa katapusan nga palawayan sa lulubngan sa bahin sang The Garden. Diri sa Barangay Tinapan, buwas mga launan takna sa hapon ang batay nga lawas ni Ma'am Jessica Trasmonte Dukay. Ati madumduman Miyerkules ang aga sa matabo ang insidente nga ini siya ang gin buno kag man ang gin lampusan sa martilyo sa tong suspect nga kapon natigayon man nga ma-inquest kag ginlita sa mga kapulisan diri mga tawo agud badala si Del Rosario diri sa bahin sang fiscal office agud ma-inquest kag ma-file ang kaso nga robbery with homicide. Ang pamilya naman, Action Rex, nagpasalamat man sila sa ginimo sa kapulisan. Agod nga ma-serve ang justice sa kay Ma'am Jessica Trasmonte Dukay. Ang former kagawad sa Barangay Bangkiruhan nga tiyo ni Ma'am Jessica, ang aton sila nga nakuha sa reaksyon kay sila nga, gusto man siya magpasalamat man sa kapulisan sa ginhimo nga pagdakop siya sospitsado. Ang matuod sila, Roger, kami na pamilya ni Jessica una base nagpasalamat sa aton mga kapulisan nga gintinuhaan nila hindi lang masiling nga ginusikang ginikuan gid nila sila nga timpog tagaan gid nila time nga na madakpan gid ang suspect. So masakit man para sa amon ang natabo sa amon sa akon nga hinablo. Pero nabayluhan naman sa kalipay tungod kay nadakpan ang suspect. Although nga hindi mahalin sa among balatyagon ang kasakit ang ginhimo niya kay ang hinablos ko hindi kumbaga hindi deserve nga mapatay ang hinablos ko sa amo to nga paagi. So at least maayo kay kung atong kapulisan sa ila nga pag-kooperar sa ila pagpaninguha na dakpan ng suspect muna nga nagaganhagan ang amon nga balatyagon tinatagan hustisya ang kamatayon sang akon nga hinablos. So pahayag ini sa nga tiyo nga si Mr. Bernie Trasmonte, former kagawad man sa nga Barangay Bangkiruhan sa diin dira man ang lugar tabo ang amo nga insidente. So parte padayon karon niya nga ara man sa karsel kag isolate ang ining suspect nga si Del Rosario tungod nga bisan ang mga ara sa sulod sang presuhan daw gusto gid nga magkusi sa iya. So ginhimo sa kapulisan nga maprotektahan gid sa kahapon sa pag-file sinisang kaso ginlita sa kapulisan ang mga tao labi na kay mayo to nakapabor nga nag-ulan naglapta ang mga tao kag diri sila nag-agi sa likod agud lang nga mapresentar sa fiscal ang ining suspect kag matigayon ang inquest proceeding. Sa dugang naton nga balita, Action Rex, patay ang dead on arrival sa Cadiz City Emergency Clinic ang 13 anyos nga isa ka estudyante kay siya ang sunod sa report na kuryente. Ang biktima gikilala kay Kevin Remigio E. Sevilla kag ini ang residente sunod sa report residente ini sang barangay diri sa barangay Dagat sa may Bless Project
ang pagparecord ni Julius Badajos nga mo ang tiyo ay ilalang nasapwan ini nga ti muna wala na sang wala na gagiyo kag may ara nga plug sang kuryente sa iya sini nga tupad ginembestigahan pa sa kapulisan ang ini nga kaso kung ano gid bala natabo nga na kuryente ini siya may mga alas 10 ang takna sang aga ang natabo ang abo nga insidente. So pronounce ni siya nga dead on arrival sa katinig physician sa Cadiz City Emergency Clinic. Sa aton nga mga kaaksyon, rin ang kape nga una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa
sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalaman palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Nasa tamang serbisyo. Manila Broadcasting Philippine Standard Time, 1:38 nga oras sa langalang na ta mga kaaksyon sa aton sining nga pangalagad. Tikitain na lang kita sa Monday. May 77 days before pa man mag-Christmas Day kag 84 days before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Kag tisangat na kita sa year 2022, no? Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod sa ato sining nga mga kaaksyon nga way ta malabutan sa sining nga ato sining nga pagpangalagad sa Monday. Hatagan ta ina igtalopangod mga kaaksyon. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Igasunod na sa dili lamang madugay. Thank you gid. Salamat gid. Ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang aksyon. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo,